Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Action Radio Philippine Standard Time, las 8:04, may aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental. Sa malabutan sa aton sining pagpangalagad, welcome na sa Action Hotline. Action Hotline! Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon, talos nga magpangalagad sa inyo, ini sa Action Brian Morden. Action Hotline! Op na kita tob las 9:15, sining adlaw sang Martes, mga kaaksyon, ano? And subong pizza naton, ara na kita sa Agosto 11, 2020. Action Hotline! May ara na gid lamang sang kwan, mga 19 dias ang nabilin kag magtika-tika naman sa aton si Mr. Jose Marichan. Action Hotline! Ang balyatika, September na. Oh. September niya, kadaya lingling mo sinao, gapaabot na magsikat naman kanta niya, viral naman, income naman. Action Hotline! You know what, people? Subong may compose section an, kanta, nga Christmas gyapon pero natuhoy sa COVID-19, ano? Ara, subong, na? Porti ni si Mr. Jose Marichan. Proud kita sinisiya, kaya nga, taga Binalbagan, Negros Occidental, di siya. Action Hotline! So, I doubt action an kon mangin fruitful ng aton sining September down to onwards to December rather. Kay naga-suffer kita sang krisis nga si COVID-19, no? I don't know kung paano naton ini-celebrate sang maayo because of our situation bala nga daw kabudlay gid, no? Ang aton ginalauman diri nga pag-abot iya sa bulan sang Setyembre, pag-umpisa sang bulan sang Ber, kabay pa nga wala naman si COVID-19 para duungan celebration tabla amo nang ginapangamuyo ginaton. Action Hotline! Sige, no, alas 8:05 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton sini nga pagpangalaga this morning, kadamo kita sa mga isyu nga dapat naton talagkayon. Naka-focus gyapon kita, no? Hambal sa iman do kasulumod na sang istorya sa palibot everyday nga nakatuto kita sa isyu sining COVID-19, pero hindi naton matago ang kamatuoran sa aton sini nga sitwasyon nga naga-antos kita dali gid lang, ha. Kaya katingala kung nga panaog di siya doon, di siya gana yung doon di siya gana sa ako niya man. Plastar ko lang gamay kay gina pa ning kuhit ko sa doon ginadisturbo mo ako momentum ko gakadula bla sa face mask. Okay, subong guro, okay na siya. Pasin siya gid sa mga viewers nato na. Oh, sige. So, nakatutok yapon kita sa aton sining sitwasyon subong kon COVID-19 ang paghambalan mga kaaksyon, no? Dali gid lang. Okay, sige. Kung COVID-19 ang paghambalan, kay pagbugtaw mo sa aga, COVID-19 ang imo mabatian. Pagkaudto, pamahaw, panyaga, panyapon, COVID-19 ang mabatian. Action Hotline! Paglabot mo sa inogtulog mo, antes ka magpiyong, ang pangamuyo mo, COVID-19 man sa gyapon. Action Hotline! Grabe nga epekto sining COVID-19, ano? Anyways,
bisan ano naton nga pulo palagyo sining COVID-19, the reality is there. Nga kinanglan naton i-embrace na subong, no? At tubangon taning realidad sang COVID-19 mga kaaksyon. Hotline. Actually may mga disbintaha kag bintaha sining COVID-19 mga kaaksyon, no? Gani man diri dapit, pisgaon ko siya. Kabudlay bisang ilong aksyon ang itamaan ka taas blaw char. Hotline. Amo ning taas ka luslos siya po no. Kamahal ang imo ya lain ang imo galing aksyonan nga ano mo N95 ginay mo no. Tag 300 niyang bilog. Shitty pesos lang ni ako. Hotline. Anyways, mga kaaksyon, the realidad is ara na subong, no? So, nagatry kita nga makabalik kita sa normal nga situation ato next nga mga binulan abi. That's why nga ang aton sining publiko, ang aton sining gobyerno nagaayo gid sa aton sa balik sa normal kung tani sa pagsunod sa mga protocol. Hotline. But anyways, mga balita subong sa national mga kaaksyon, bisan pa nga nag-aaway kita kay COVID-19. Ang petrolyo ay manuntat nga patay sa sitwasyon sang mga driver. Hotline. Wala na pasahero mayong driver, pagkatapos jutay gidya ang nagagwa bangod sa kahadlok, pero ang presyo sa petrolyo nagasaka sa gyapon amo ni mga tawo nga wala niya nagalantaw sa sitwasyon ta. Hotline. Kayo ang gas subong may 25 sentimos nga saka kada litro, ang diesel 20 sentimos kag 35 naman sentimos sa kerosene. Hotline. Makon mo na. Amo na yung sitwasyon ta, pero sila duway lang yapon, do ka normal days lang yapon sa sitwasyon sang taga mga company sining petrolyo. Hotline. Ang iban nga balita sa national kagabi marasan televised iyang palayag si Presidente Rodrigo Duterte nga sa 1,009 plus nga mga cell sites, no? 1,502 diri nga mga cell tower aprobado na. Kag ini bangod sa ginligwat nga proseso sa idalom sang Duterte administration nga instead of 6 ka bulan nga i-process ang permit sa pagpatindog sining mga cell sites nga ini, himuon na lang 16 ka adlaw. Hotline. Te ang ginareklamo sang publiko ang kahinay sang aton sining internet connection, wifi, data naton tanan. So ari na sabat na 1,502 ka mga cell tower aprobado na kag baga umpisa na ini sa pagtrabaho. Hotline. Kamanamduman ninyo according sa interview na ito nagligad ang aton nga cell sites diri sa Pilipinas ara lang sa mga 20,000 ang nagausar silang cell sites nga sobra 100,000 ka mga tao. Hotline. Pipila kita ka milyon di kay bisan ultimo 10 anyo subong may cellphone na. Mga kig sa ginikanan kundi hatagan 20 pesos nga papadata niya kundi gamit gyapon sang internet. So kulang na kulang ang aton sining internet connections. Hotline. Samtang sa ibang nga balita sa national, Presidente Rodrigo Duterte nagmando nga mga kapulisan himuon nga manog transport, hindi sila mangin contact tracer, kundi manog transport sa mga contact tracers sa mga lugar nga didto i-trace sa mga tao nga may ara sang close contact sa mga suspected or positive nga mga personalidad sining COVID-19. Ginatagaan sila additional nga trabaho. Si Senador Big Subiri naman nagpalayag nga kunuhay may ginbulgar niya ang money-making scheme kuno dina sa PhilHealth. Ti pangiristuhan nyo na. Hotline. Kaya ang pinakasimple gani nga nagpangawat na sang kwan sang alkohol o kon pinakagamay nga baligya da priso dayon mo. Ti are kon may ara nagin man kamo sang nakit-anda nga korupsyon kag kinawatay sa PhilHealth nga sagi patapulo bulgar pang pusasin nyo na. Hotline. Samtang sa bugos nga kalibutan mga kaaksyon nga kaso sang COVID-19 may 11 milyones o kon 11 million 879,100 ang naka-recover na. Hotline. Pero ang positive diri ara sa 19,884,260 ang positive o confirmed case. Ang napatay diri masubo lang kay 731,518 mga kaaksyon. Hotline. Amo nang kaluluoy no. Diri sa aton sa lokal nga mga balita,
I-check tanay karon ang curfew abi kay duha ka gabi ini daw porting ugtas ang publiko. Action Hotline. Las 8 abi sa las 4 na song iban alas 6 pala nagapinang himos na pero doon di gin madala kagabing stranded sa mga pradahan porti kadamo kunhong doon sa pulis panako porti kadamo sang dalakpon. Action Hotline. Kag kahapon i-check naton kay may meeting si Mayor Bing Leonardia upod sa pila ka mga opisyal diri sa Bacolod kag ang DOH mismo kag gin-check nilang sitwasyon sa Bacolod matapos nga sa nagligad lang nga isa kadlaw isa ka semana o over the weekend mismo 5 tubtob 6 ang nagkalamatay sa COVID-19. Action Hotline. Kag ang dako di nga problema karon kay Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nagpagwa sang notisya nga hindi sila magbaton anay sang COVID patient sa sinima tinaon sa ila sining kapasidad kay ara na sa moderate kag critical ang ila sining bed capacity mga kaksyon. Action Hotline. Ina pa gobyerno ina nga kuana hospital na so isa ini karon sa ginalantaw naton makahatag sang duga nga problema kon COVID-19 ang pagahambalan. Action Hotline. Now, kahapon sang hapon, I understand ng meeting diri, no? Ang Interagency Task Force sa pagpanguna ni Vice Mayor Elcid Familiaran and City Administrator Ang Cindy Rojas kag iban pa nga mga opisyal sa Bacolod lakip na of course ginpangunahan ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Action Hotline. Ini matapos nga ti ang New Government Center nagumpisa kahapon sang udto gin lockdown ini until Friday. But given naman nga Saturday Sunday wise ang opisina, so duro diretso ini siya, no? Magabukas liwat ang New Government Center sang formal nila nga office dira sa maabot ng Agosto 17. Action Hotline. Lunes, ang pinakarason diri may duha dira ka mga empleyado nga nagkalamatay, magpamilya pa, no? Iban co-worker gid, no? Nagkalamatay bangod sining COVID-19. Action Hotline. Kag nagpatigayon sang disinfect mga kaksyon. Now, ano bala ang gin-meeting kahapon, no? Ano bala ang gin-meeting kahapon? Try na to nilang buton ang Department of Health diri sa Region 6. Kung anong kaundang may mga recommendations bala matapos ngang syudad sa Bacolod mga kaksyon sinimat niyon sa konsil nga sumasuma may ara na sang 384 ang positive nga kaso sining COVID-19. Action Hotline. Nakalabot naman diri sa 300 isa kagatos ang naka-recover pero masubo diri kay ang patay diri daw masobra na pulo sa syudad sa Bacolod. Action Hotline. Kag ginakabig subong mismo gani si Vice Mayor Elcid Familiaran ginakabig niya nga ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod bangod sa ginatawag nga local or community transmission. Action Hotline. So kahapon nag-emergency meeting ang alkalde upod sa pag-meeting ang pinuno mismo sa Department of Health Region 6 nga si Dr. Marlene Convocar mga kaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. This morning, ginsabad tanay si Doc Convocar sa sining trabaho dira. Ma'am, Doc, good morning. Good morning. Maayong aga sa tanan nga nagapalamati sa Action Radio. Yes, Doc, in this action, Brian Morden. Anyways, kahapon nag-meeting upod ka sa mga opisyal diri sa syudad sa Bacolod. So far, Doc, ano ang pinaka-kontenido sa meeting kahapon with Mayor Bing Leonardia and others? So, ang kahapon, nagpasalamat gid ako kay Mayor Bing sang attendance kag partisipasyon sa meeting. So, ang present sa meeting kahapon, si aside kay Mayor Bing, si Congressman Gasataya, at nandito si Vice Mayor Familiaran, si Ang, si Councilor Rojas, and then kami sa region. Mm-hmm. So ang gin-discuss ang mga cases sa Bacolod kag ang ano ang mabulig sang region kag ang gina-recommend man namon sa Bacolod nga government unit kon ano ang obrahon. Mm-hmm. So ang
in-divide namon ang ang recommendation as to ang siguro permi man ninyo batian nga permi Yes. kami gambal ano ang oblahon para sa prevent, sa detect, sa isolate, sa test, sa treat kag sa reintegrate. So ang recommendation namon nga una dapat may incident command system sa mga magluwas sa syudad, dapat taga-barangay. So parang tanan involved, hindi lang taga-health, kundi tanan, no? Ay kung magambal kita nga incident command system, may mga in charge ina parti sa organization sang COVID, parti sa planning, sa administration, kag sa logistics. So kung taga-barangay, may nagatutok sina. So ang gamay pala nga problema sa barangay, so may organisasyon na nga nagatutok na hindi na siya magdako. So welcome ni Mayor ang muna nga suggestion as far as coordination is concerned. And then, parte naman sa prevent, kung nagambal kita nga prevent, ang tutok sini is more sa mga dissemination sa information, mga sakto nga information. So, ang gin-recommend namon nga ipalapnagid ang BIDA solusyon. So, kung nakabati man kamo kung ano ang BIDA, i-reiterate ko lang nga may meaning, ang BIDA. So, kung nagambal kita nga BIDA, acronym ina ang gina-emphasize natin sa B, bawal walang mask. So B, bawal walang mask. So bali nga ang paggamit sang mask ang gina-emphasize sang B. Magambal kita nga I, meaning i-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. So meaning hand washing ang gina-emphasize. Sa D, dumistansya ng 1 metro, so ang social distancing ang gina-emphasize. Kag ang A, alamin ang totoong impormasyon. So, dirigid kami ma-rely sa media sa pagbulig sa amon sa pag-disseminate sang saktong impormasyon. So, amo ini ang gina-recommend namon kay Mayor nga buligan nga ma-disseminate ang BIDA solusyon. Nag-recommend man kami nga may rekurida balati kung na-lockdown ng isa ka puro, malibot ang either nga salakyan sa gobyerno, nagapaalinton sa tanan nga mga pumuluyo dira, oblahon nga agin lockdown kamo. Kag may mga ma-hire man sang additional nga staff si Mayor para madugangan pagit ang pagpangita sa mga may infection-like illness kag severe acute respiratory infection. Amo ini ang preventive kit nga aspect. So, hindi lang bisan sino lang atong nga ginaswab, kundi kung sa mga barangay may nagaubo, nagasipon, nagahilanat, amo na ang dapat nga ginaswab kung sino ang na-admit sa hospital nga may severe acute respiratory infection. So, amo na ang as far as prevent is concerned. Sa contact tracing, gin-review namon ang mga personnel nga na-dedicate nila for contact tracing. Mga na-reach naman sang Bacolod ang 83%. So, gamay naman lang ang kulang kay ang ratio sini 1:800 mo. So, dapat ang mga 787 tala niya nga kinanglan, so may 650 na sila so po nga contact tracer. So ang i-trainingon na lang naton ini parang just like sang pag-train ni Mayor Magalong sa contact tracing, being the contact tracing czar. So i-train naton ining 650 nga contact tracer sang Bacolod. And then so amo man ni ang i-involve man ang mga nag-offer man ang may medical school dira ang Lasal. So nag-offer man sila sang ilang nga mga medical students nga mga bulig, no. So daw nakita na mo dito nga mga 64, so ambal na mo nga kung i-assign at ang isa per barangay, parang may nagatutok per barangay, so may tao siya. So dapat pala, hindi nga masaka dayon sa babaw ang problema, pero ma-address dayon sa dalom. Ang temporary treatment and monitoring facility, amo ining mga quarantine areas naton. So may plano nga dugangan sa additional pang-4 ka schools kay kung
magsigi-sige ang apot sang LSI kag ROS nagakapuno ang tanan nga quarantine facility. So ang plano nila nga madugang pa sang apat ka schools kay nag-allow man ang DepEd sini. So ang gina-offer namon nga once magdugang sang additional nga school, mangayo naman sila sang assistance sa DOH kay pwede nga kami naman ang mabutang sang human resources for health sa mga apat ka schools nga ini. Ang sa trip, ginalantaw ginaton sang maitit subong ang compliance ng hospital kung na-meet nila ang DOH nga guideline nga dapat at least 30% sang bed capacity of a government or private hospital is dedicated to COVID. So i-review naton ina para nga hindi permi magambal ang hospital nga puno siya. Basi why pa niya maabot ang 30%. So i-review naton ina. So may mga arrangement na may mga may bulig man nga incentivize abi ang mga hospital para nga magbaton sila sa mga indigents man sa hospital nga ini kag hindi nila dapat pag-refuse ang mga COVID patients. Ang isa ka problema nga sa pag-meeting namon kapon ang pag-reintegrate sa mga nag-ayo, no? Hindi ginaton nalikawan nga may discrimination gyapon, so hindi ginaton pamabaton, especially kung buay sa sang ika-second nga test. No nga abi dapat tan sila 14 lang kadlaw sa quarantine, buay man sa simptoma, gin-examine naman sang doktor. So amo lang gid nga ang gina-require, no? May pamatuod kita sina nga may gin-issue si DOH sina nga kung maayo man lang siya nga hindi ginaton pagpasubrahan sa 14 ka adlaw ang pagtiner kung ay naman lang sige napatsyag. May order gid sina si DOH kag 2 days ago gin-reiterate pa gid ina sang National Interagency Task Force nga ang time nga based nga pag-stay sang mga suspect or probable in a quarantine is enough na para nga matag naton sila nga recovered. So maayo man kay may meeting si Mayor kuno sa tanan nga barangay captain. So together with the infectious specialist ang Bacolod, i-convince ang barangay captain to accept them para nga ang isa ka disadvantage kung sige naton sila kapatiner sa quarantine. May masulod naman gani nga hindi pa kita sigurado. Yes. Ang ining 14 ka adlaw na nga maayo na posible pa siya malapnan sang nagpag-o nga nagsulod. So ang iya risk bala daw 2 edge nga patiniron mo pa nga maayo na malang. Okay. So amo ni ang mga agreement. So man gina-welcome man ni Mayor, nag-provide man siya assistance. So hindi lang ini ang amon nga meeting. So ang plano namon nga irregular i-monitor namon ang compliance nila kung ano ang mga problema nga na-meet nila sa pag-implement sini kag para nga makabulig man ang region sa ila. So it was a very productive kag gina-welcome man namon ang amoni nga mga lihok sang aton nga mayor kag ni congressman. So meaning Doc kahapon sang gin-present sang Bacolod officials may ara ang ginpang-mention mo ning duha gid importante plus ining rekorida ini medyo may kakulangan diri sa syudad sang Bacolod. Kay ang gina-take man namon ang mga best practices bala pareho diri sa Iloilo, nagarekorida na diri mo may mga salakyan gid galibot sa gina-lockdown, so dapat para nga hindi pala ang confusion pagpulba sa mga tawo, maalibyo kung may informasyon nga sakto amo na ang purpose na. At amo man na ang purpose ang kabida solusyon na dapat alamin ang totoong impormasyon. So amo na nga dapat regular man ini. So ano mga start na ni Doc today mismo mga dapat himuon na sa Bacolod para at least ma-address na ning medyo manasig ang pagsaka sang cases diri sa amon Doc ora mismo dapat. So may mga agreement kami amon ubrahon, so ang sugod-subong ang isa-isahon namon ang hospital dira, lantawon ang ila nga patients nga na-admit sa ila hospital kung amo pa lang ning porsyento, so dapat encourage naton nga
dugangan ang bed capacity kay ang gina-require sang gobyerno nga hindi siya magnubo sa 30%. So, ang pwede man nga amat-amaton niya kay hindi man kita ka kambal nga 30% mukid kon ang na-admit malang abi 10%. So, dapat may provision lang siya nga once may surge of cases, hindi dapat magnubo sa 30% ang i-allocate niya nga COVID beds. Kagabi lang nagpagwa gani isang notice ba no, and nag-announce si Dr. Julius Drilon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga ang capacity nila medyo moderate to critical ng situation sa patient lang sa COVID-19. So ini subject for review na ni sa inyo, ma'am. I don't know kung nakalambot na sa inyo. Nakita ko to ang ilang ang advisory ni Doc Julius nga ginalimitihan niya ang pag-accept no sang COVID cases. So that's why with that pronouncement dapat ma-prepare ang aton nga mga private to accept kag may ara nga provision nga may mga at least 10% sang gina-admit nila dapat service mo. So amo na ang requirement man sa ila. So amo na ang amon man nga reviewon ang ilang status kag ang compliance ini para nga kung gamay ang ma-admit sa government, dapat saluon anay temporary isang private. Yes, okay. Diri sa amon daw, pila na ka-hospital diri nga gabinuhos-bulos lang sa paghatag sang advisory nga. Basi siguro, gidman buta na gidman siguro. No, kaya nga, hindi man isla guro magpagwa gid advisory doc, no, kung okay pa man ang situation nila. No. May ara man gid nga taas na, pero sa may na-review man kami nga waaya pa ma-reach ang 30% pero nagambal na siyang puno. So dapat isa-isahon ini para nga hindi ma-compromise ang mga moderate kag severe naton nga may katuan gid silang hospital. I see. May ginadok at least na check. Pero diri kita ma-consider naton doc karon ang Bacolod anong status abi stage abi for muta na to alarming ang situation for COVID-19. So sang pag-review namon in fact, kung i-compare sang last week, according sa data ni ang ginapag sa amon, ang affected families is more than 1,000. Pero sa report kapon, it's only 525 affected families and ang persons involved is about 1,700. So, ang ato na nga ginaubra, usually after temporary lockdown or may selective lockdown ka ang after sang disinfection kag ma-examine naman kag dati kung laboratory pwede naman na siya nga ma-lift ang lockdown. So kung amo ina nagadugang ang aton nga recovered naganupo ang aton active case. So isa man ka punto nga dapat ang laboratory nami aton contact tracing na train sila para nga pag kung may positive ma-trace dayon ang nahalubilo sining positive kag ma-contain naton ang spread of the disease. I see. Diri sa amon like new government center tiamo na may duhadra nga napatay gin mismo sining COVID-19 recently gid lamang. May call center company kami diri BPO nga may napatay man isa no. So ini nga mga lugar ma-consider naton doc nga crowded siya kung tawo ang paghahambalan. Advice nga mag-disinfect man ini nga mga kompanya abi like in GC kahapon nag-umpisa na sila no. So good gid nga action ni Mayor Bing Linardia. Pero may mga complaints sabi diri sa amon like may Vice Mayor Elcid Familiaran nga mga BPOs sometimes kunara sa sulod sa ngila sining office while nagatrabaho na wala na nag-wear sang face mask bala. So big problem maybe siguro doc ano? So ang mga BPOs and other nga mga offices gina-consider natin sila nga mga closed spaces ni. Yes. Kag ang pag-spread sa ila madasig no kay usually ang aton mga call center agents na they work na lapit, they eat together, nagapanigarilyo, ululupot, di bala mo na makita naton. So ang since this is a business establishment, we expect nga may mga physician man sila no nga nagatutok sang itayong lawas sa mga BPO. So I believe nga we also reviewed kag under ini sa sa DTI kag sa DOLE ang pag-comply nila
sa workplace ang mga COVID nga mga guidelines. So I believe nga gina-comply man ni nila. So ang jutay lang guro nga ang reminder sa ila nga dapat isang sa sulod ka nagamask gyapon. Ang bida solusyon gyapon mamask gyapon, social distancing, hand washing. Kagdason may mga information di siguro nga nag-bombard sa aton nga permi naton ng batian para eventually it will become a habit. Yes. Anyways, Doc, lastly, sa amo nga situation karon sa Bacolod, nag-meeting naman kamo and ikaw mismo nakita mo mga kakulangan ginman, tatlo ni ka butang ang ginmention mo kay na, pero sa damo na nga napatay, sobra na pulo na, medyo nagsaka ang cases ang positive, most likely sa transmission iya gikan sa local o kon na community. Ma-consider naton or maka-endorse kita ma-recommend for ECQ ang Bacolod, Doc? Amo nang dako ka pamangkot diri subong sa amon? So may mga basihan before naton ma-recommend ang quarantine classification kay ang Bacolod Subong is MGCQ. Yes. No? MGCQ. So may mga ang ginabasihan ang hindi lang sa health, no? Pero ang sa health nga ginabasihan ang mga critical care utilization rate naton, meaning amo ini ang mga paggamit sa mga pasilidad sa ospital. So mataas bala ang paggamit naton sa ICU, isolation bed, ward bed, kag mga mechanical ventilator. So sang paglantaw namon kapon, ang critical care utilization sa Bacolod is at 35%. Meaning pa lang ni siya ang medium risk kay ang 30 and below, ang low risk pa lang ni 30 to 70 medium risk. So ang iya pa nga doubling time sa mga 12 days, no, do pareho man sang bilog na region. So ang amo na ang basihan sa health, pero ibangga mo pa ini sa status sa economy, sa security, sa social services. Apat ining ginabasihan mo. So ang kinagran nakita namon ang report ng tatlo kag ang health may mga criteria na, and then may mga points, and then kung naka-reach siya sang amo nga points, ma-label na siya nga mabalik pala sa NECQ or what. So i-review pagid naton kay ang health nga information is not the only criteria para ma-classify ang isa ka quarantine classification sa isa ka lugar. At least nahibalaan na mo. So, Doc, ang imo liwat panogyan, although nga kami diri sa Action Radio, from morning hasta mag-sign off kami, ang pahanumdom namon sa publiko ya sulit-sulit na aside from our commercial diri nga pahanumdom, me personally kag amon nga mga anchors, reporters diri nagapahanumdom gid every time, anytime, pero mayara pagid gyapon nga daw ay gid ga sulunod. Sa halin mismo bilang DOH, Dr. naton diri sa Region 6, Doc, ikaw naman ayo sa aton sa publiko, Doc, kay ti kabalo kita mas more ang inyong sini-ideya kung COVID-19 ang pag-abalan, Doc. So, madamo gid nga salamat sa Action Radio, especially sa imo, Brian, sa pag-imbitar sa akon kag ang DOH man. So, ang amon nga panugyan sa mga pumuluyo, not only sa Bacolod but bilog nga Region 6, nga dapat hindi gid kita mag-complacent o kung magpabaya nga kay abikisa, nag-ayo ka na, hindi ka na mag-mask, no? Ang paggamit sang mask, ang makahatag proteksyon sa aton, no? In fact, subong ginadugangan pagid na magamit kita sang face shield. Kay may mga studies nga nagakatabo nga ang mask mga 80+% lang ang proteksyon niya, pero kung maggamit ka pagid face shield, ang proteksyon mo nga matransmitan ikaw sang masakit o kung ikaw ang makatransmit sang iban, will increase up to 98%. Wow. So amo na nga kinanglan balaan nato nga ang gusto nila nga mag-face shield kita nga kabutlay, kasariwaol, maduga nga gasto, hindi bala. So dapat amo na ang aton nga ang gusto sang gobyerno. Kay gusto sang Department of Health at ang aton gobyerno nga mas lalo pagid ang proteksyon naton kung duha ang ginagamit naton, especially kung sagwa kita. Kasi hindi kita magkalingka nga ang paghugas ang kamot katalaka, pero may basihan, no? Tapos nga ang maghugas kita sang kamot ay ang aton nga
mag-istorya kita, mga tika, mag-ubo ka, pag-arsik na sang laway mo ya sa flat na surface like glass or wood, kagasun uyatan mo sang kamot mo nga hindi ka kapanghugas, isa ina kapaagi nga malaknan kita. Amo na yung kaimportansya sang panghugas nga kung permi kita kapanghugas kung malikawan naton ang permi nga pagtandog sang mata, sang ilong kang sa baba, malikawan naton ang transmission sa masakit. At ang third, bisan mag-grocery abi kita, dapat ang social distancing gihapon, no? Especially challenge gid ini kung naghatag kita sang SAP, no? Mga social amelioration nga nagagilinutok. So dapat may mga facilitator dira o kung nga mga tao man kita nga naga-ensure nga hindi gagilinutok para nga in case kung mag-ubo kung nagtipon in a 1 meter distance, hindi nga nakaabot sa imo. Amo na ang kaimportansya nga ay isagit ka metro. Kaya por bahi bala mga tsika kag mag-ubo, hindi kaabot sobra isa ka metro. So amo na ang ginalikawan naton. Kag ang last, ang kapasalamat gid ako sa Action Radio sa information, no? Ay, siguro ang aton nga mga announcer kag mga partner man sa health, no? Why gid kamo nagakakulang kag nagakakapoy sa pag-inform sa aton nga pulmuruyo, no? Dapat sundon gid naton ini kay may mga basihan ini, may medical kag may ebidensya nga nagapakita nga maayo ini nga mga preventive measures sa COVID. Kag kami sa region nagasuporta gid, no? Especially sa Bacolod kag sa Negros Occidental nga ang suporta sa region ara gyapon kag ara gid permi sa Negros kag sa may Bacolod City kag ang bilogman nga panay kag Guimaras. Sige. With that, Doc, sa imo sa nga time this morning, madamo gid nga salamat kag pasensya sa diston mabuhay ta, Doc. Okay, so thank you man Brian kag maayong aga sa tanan. Yes, Doc. Action Hotline. Si Dr. Marlene Conbocar sa DOH, no? Region 6 mga kaksyon. Action Hotline. Ara pa lang kita sa 35% kon basis iya sa pagpatigayon or ipatuman ang enhanced community quarantine kon si may lockdown sa syudad sa Bacolod. Action Hotline. So medium pa. So dapat maglambot panay sa 70% pakadto sa 100%. So 35% meaning hindi pa mo na gid ka delikado sang sitwasyon naton. Pero ti palabuton pa sa lockdown ni kon kita mismo kabalo na malang mag-enhance community quarantine ko galingon ta. Action Hotline. Now, today nahibal-an naton aksyon-an nga may tatlo ka mga problema ang syudad sa Bacolod nga wala iya mahimo diri sa aton rason kun nga anagasaka ang ining cases sang community transmission. Action Hotline. Kaysa nambal naton before, ang OFW, kag mga LSIs naton, doon na control tato sila, na manage naton ang ilang sining pag-positive, ara sila sa quarantine facility. The big problem now, amo ni siya ang community transmission. Action Hotline. Aminadong pisyal naton nga may ara na sa transmission sa lokal mga kaksyon. So may tatlo gin mention. Una, dapat ang mga barangay naton may ara galisang kaugalingon iyang trabaho gid ti subong barangay ti subong ang BHERTS naton kumusta na ni? Action Hotline. Ang mga barangay kapitan ta kumusta daw sila guro basi waiting lang ni permi nga pahibaloon sang City Health Office nga sir may positive da. Amo ni magkaran-karan sila ka mag-lockdown. Action Hotline. So advance dapat may positive man o kunwa ay dapat nga may mga ideya kita ginhimo da hala contact tracing kamo da sino nagaululubo da anong sitwasyon din kahalin nga nag-ubo ka anong natabo sa imo. Action Hotline. Amo na dapat ikaduha wala duway kita di kabati aksyonan. First time ako nakabati today diri sa Action Radio Bacolod ang bida nga iniho. Action Hotline. Na isa-isahon ko ning bida may bida ta dis Bacolod duway gid no Negros Occidental way ta di bida puro lang kontrabida. Action Hotline. Daway tadi bida kadako sang bulig sinigil isang bida. Actually, kon election action Oliver. Tarpaulin diri, tarpaulin dito, vote me, vote for mayor, vote for councilor, vice mayor. Kung ano na lang ang posisyon sa gobyerno. Galinap tang tarpaulin. Action Hotline. Pero subong wala ako kakita sang against COVID-19 nga tarpaulin diri sa Bacolod. Action Hotline. Abi subong paulan na yung tarpaulin for
information drive abi nga maghalong kita ibutang nyo ning bida-bida nga iniho para kadalabay sang tao tamwa basa picture pagpuli sa balay himuon. Action Hotline. Di ko bati, di ko kita sa tarpaulin di. Kung may tarpaulin di man di kulang pa isang kaunsilor. Di tapos na mo mala na isa gid. Mismo ganing barangay pwede maka-initiate nga magpahimo sa tarpaulin dira nga maghalong kita sa COVID-19. Action Hotline. Corner by corner, abi pang tapikin nyo na sang, ano tawag sini, 3 feet by, ano tawag sina man, kada kuon sina bla. Oh, pero at least mabasa sa publiko, additional nga information dissemination sang pumuluyo, mga kaksyon. Action Hotline. Kagang ikatatlo nga wala ko gid makita gid sa Bacolod masyado. Nakabati lang ko sa rekorida sang may curfew for curfew hours ng alas 8 tubtob alas 4. Action Hotline. Pero mga barangay naton dire do wala gid kok bati nga may nagrekorida nga oy! Plauli ka mo to. Panghinaw, panago. Wala gid ko kita daw talaga sa Malaka ginanok mo da. Action Hotline. Oh, bisan sa simple sini nga trabaho budlay ni ubrahon ta. Nahadlok ka mo sa COVID-19 magkadto sa mga lugar-lugar. Oh, anong himuon tani karon? Ini nga mga advices from the doctor mismo sa Region 6. Kung naga-monitor ka mo na subo nga mga public officials, isulod nyo na ni daan sa kutukukuti nyo na. Action Hotline. Himuan nyo na ni, bisan sa barangay da, pwede nyo na mahimo. Amoning tatlo ka mga ideya kag inisyatibo nga suno kay Dr. Convocar makabulig sa aton diri para maamat-amatan ta panubo ang kaso sang local or community transmission. Action Hotline. O galing kang kadungol diri sa Bacolod nun, portigid, prangka ng istorya. Suliton ko, gabi na mention ko na ning lolo lockdown ni sa tatlok merkado. Bukas gapon. Action Hotline. Bukas nga may nagabukas, iyati unfair sa iban. Nga nagpanirado gid ang iban, ito makumod pa nga pamangkuton mo nga bukas kay mo. Action Hotline. Pamangkuton mo, kabalo kaway, sa kabalo li ka bukas kahaw. Sa kami nagapanuktok mabakal, o di plarihos la. Action Hotline. Lain pa tong gabakal kay taga-syudad pa. Action Radio. Pas 8:44. Action Hotline. Sige, lawagon ko rin karon ang bida. Liwata kay daw, hindi ba ko nag-gets gina sa kada sigon. Pero tatlo ang palabot na rin sa mga public officials ta. Although last night, kabalo naman ni sila. Ginahimo na nila subong. Pero kamo nga pumuluyo, da nga nakamonitor subong, abi ubrahatan Action Hotline. Hindi lang niyang tarpulin, ubrahon kay matay kwarta. Ang bida nga bot silingon ko, nga kihimuon nyo da sa inyo kagalingon kag sa inyo pamilya o kon komunidad. I-share nyo na information nga nag-gather nyo subong. Action Hotline. Pagbalik naton, buka gabi, grabing pugal sa publiko sa Bacolod. Stranded mga kaksyon sa mga pradahan. Why kasakay slakyan mo? Action Hotline. Kaya nga, nagdinaguso ang tao las 8, palang kinanglan nakapauli ka na kay basi madakpan ka. Ano, damo, nagkaladakpan pulis ta? Action Hotline. Sa curfew for minor. Pagbalik naton karon Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Okay, may aga lang sa kay Madam Jen Oisiser. Aga pa siya, no? Salamat gid. Kore Vidaha, nagalantaw subong sa Kuwait. Si Sir Erwin D.B. Gonzales. Good morning, Action Radio. Monitor lang kami di sa Maaw. Si Alex Fuentes naman, Ara. Nimia Go, bless morning by God bless. Salamat. Or Bry, God bless. Veronica Santillan, Manukan. Good morning, Action Bry. Monitor kami di sa Handumanan. MD Asif Khan, ang paggamit sa araw-araw gamit ang mga negosyo ng I'm sorry. Brenda Diana Rosilio. Good morning, watching here sa Chatillo Hotel o sa Chatel no? Resort Spa Nasugbo, Batangas. Under quarantine from Jeddah, proud from Calatrava. Ay sige, good luck sa imo dadam. Kabay pa nga pakapauli ka na mga next month, ano? Vanessa M. Mayo, good morning. Action Bry, watching always here sa Minnesota. Stay safe, Bacolod, and God bless all. Salamat, gidara sa inyo. Jocelyn Aresevita Ulak, naga-monitor man. Madam Ro Filibran, good morning, watching live and listening from Talok, Bago City. My God friend, with Manang Heidi, Manong LD, kag family. Keep safe, kamuda. Salamat. Edwin Pineda, good morning. And ambal niya namin Japon tingog.
Miski may face mask ka pa, Action Brian. Keep safe. Salamat. Bam Villaflor, good morning. April Banaag. No? Good morning, Action Brian. Always kami nag-monitor sa inyo. Thank you and more power. God bless. Veronica again. No? Taas gidya ilong. Si Ziti Alunan. Good morning, Action Brian. Be safe watching Hong Kong. Good morning sa mga taga Hong Kong. Si Jocelyn Libo on Dispoho. Salamat gid. Araman Joven Palay Dilocanog. Bia Jonathan, good morning. Tomas Broniola, naga-monitor man. Marilo Travilla Catinoy, Paul Spat III, Gilberto Oyagoren Briones. Good morning, Action Bry. Sir, report kung kang dito San Juan, Manila. Nagkandak sila ng swab test pero ang resulta sa rapid test ano man, lagay, ang dami ang positive 44 lahat, tapos pinainom nila ng gamot na China ang tatak. Hindi mabasa kung anong pangalan, naghina ang mga tao na nakainom. Tapos kinabukasan nagdoktor, ang company doktor na nagtest, hindi pala positive, negative naman lahat pala. Ibig sabihin, mali ang proseso, safety. Kasi safety officer ang test namin. Umuning budlay, gidiyo. Ay, nako naman. Sining Villaluz, no? Dapat i-report nyo din sa DOH ni. Ay, sus ko. Good morning, man. Correct. Kay Correct Boy Villaluz. Kay Mama Pen. Rosini Boyla Upaw. Good morning, babe. Oh, babe naman, no? Namit ni siya kay Rosini Upaw mo. Watching from Taguig City. Keep safe, Bacolod and Negros Occidental. God bless. Heaven, good morning. Ivanisa Espuerta Hilyang. Good morning, Action Brian. Have blessed day to you and sa mga nag-monitor. Maricon Vega Silestre, Salamat Gid. Franco Villanueva Osorio Araman, Jesselyn Andrada Changson. Good morning, Action Brian Morden. Monitor kami Barangay Mansilingan. Philip Alonsagay. Araman si Madam Elizabeth Malaka Gamala. Thank you, Gid. Andrea Villar. Good morning. Salamat. Si Zyrel C. Good morning. Bibe Tolentino. Salamat, Gid. Janice, good morning, Action Bry. Keep safe po. Watching here, Handumanan. God bless po. Salamat. Si Cyril Siliwat. Sa Barangay 1, mag-curfew, magalibot na mga kagawad, tanod, kag pulis. Salamat, gid. Rian Montesa, may gauwang man kon curfew hours. Jose Hirson, Lapinig, Junio. Good morning, Action Bry. Stonehaven, Granada, TY. Salamat. Si Sir Demis Pirma. No? Ay, salamat, gid, sir. Good morning. Sa Barangay Singka, ang ginahimo na ina ang rekorida kag info dissemination, Action Brian. Tapos may mga nakita na ko nga tarp sa Bacolod galing hindi gid tama kadamo. Correct. Correct na, sir. May ara na gid man, no? Pero do ka kulang gid sa population sa Bacolod iyang mga 600,000 kita do ka kulang sa tarpaulin. Obi-Wan Kamote naga-monitor man ang LSI nga naka home quarantine. Ang wala mayo na manage, feeling ko diri nagsugod ang local transmission or infection. May nakapauli tod man iban mo. Di apor, may apor ang ginhalinan sini. Nga iban pagid, no? Aside from LSI may apor. Borsa.com G-GOM, sorry. No. Borsa C-GOM. Good morning, Sobray, stay stage. Ano man, stay safe guro niya. Same here. Sige. Si Ziti Alunan, okay, sa Hong Kong. Salamat. LF Nons, kumusta ang mga call centers? Iya? Okay lang sila, ma'am. Gamaniho man sila. Liza Joy Leon Amosoro, nagamonitor. Lorna Cabales, Ilioran. Good morning, Action Brian, watching from Barangay Banago. God bless. Salamat. Dennis Permaliwat, sir. Sakto gid na. Damuon gid lang ang tarp. Kaysa inyo pa lang sa Action Radio, bastante na sila guro info, party COVID halin aga, hasta gabi. Si Dennis Perma, sir, thank you, good sir, kilala ko ni si Sir Dennis mo. Salamat gid sa pag-monitor, sir, kapag salig diri sa Action Radio Bacolod. Balik ko dagidugaya, additional nga information. Las 8:51.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalam na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon aksyon radyo Bakolod nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalang na Monitor na sinima tiniyon si Sir Dennis Perma nagatutok sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon no. And ang IPM no ginapaksyonan nato ng IPM sa area sang East Homes 4 Mansilingan. Daw duwa na kasimana nga daw gikamo to ka pasiplat. Daw nahidlaw na kuno mga taga East Homes to sa IPM sa Mansilingan 4 ha. Kay daw kuno Hoy kamotok lagaw-lagaw gid, no? Base makasaboy IPM. Sige, ari pagid iba nag-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Okay, dali lang. Si Kwan kuno nag-monitor man si Mr. Bobby Magno. Salamat gid sa pag-monitor. Sige, kagabi mga kaaksyon, ang curfew nag-umpisa Domingo mo, no? Jess kay Domingo sang kaagahon do gumawa ining executive order ni Mayor Bing Leonardia. And pagkagabi nag-curfew na, no? Pero daw hindi pa siya dogi dito pero kagabi kita ko mga alas 9 na may galing nagsanay pa uli. Bot dito lahalin. Las 8 ganit mo, no? So dapat tulo temprano gid kamuda, no? Tulo temprano gid kamuda sa pag pauli kay magkaladakpan kamo ka mahal sang balayran sini. May nagareklamo nga tamaan ka temprano. Ti temprano man kamo gwa no? Kay ti dapat sundon tani. Gusto taman ayahan nga madula ining tarpaulin, ining COVID-19. And may mga
may mga pulis na nga nagabantay sa mga areas kag naga-check kung di ikaw halin. Amo ning dapat bantayan nyo gid ha. Kay kung nagamotor ka, nagasalakyan ka, labi na gid kung di ka essential dira or din kahalin abi nga nagalagaw-lagaw ka lang dakpan ka gid. Action Hotline. Pero kumusta man kay kagabi do kadamo stranded nga mga tawo sa mga pradahan. Nga program kita gabi mga alas 8:30 may naga-text pa, may naga-chat pa nga way kami sa lakyan. Siguro mga driver na ton temprano man guro nagpalahuway man kiti hadlok man dakpon sa curfew man. Action Hotline. So we don't talk anong i-provide sini pero hindi naman bag-on is pumuluyo nga may mga changes kita ya kon curfew ang paghambalan kay para gani sa pag-away sining COVID-19. Action Hotline. Okay sige. Check naton abi ang kapulisan diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Kung anong sitwasyon damo na bala nagkaladakpan ginpasinsya lang bala anay o kon anong ginahimo subong kay kun seryosohon gid nga pangdakpon porti kadamo Action Hotline. didin tani sila ipamutang. Anyway sa aton sining linya mga kaaksyon. Online sa hotline. Online sa Si Lieutenant Colonel Ariel Pico ang BCPO spokesperson. Sir, good morning. Action Brian, good morning. Good morning sa atong tanan nga mga ka-aksyon on behalf sang Amon City Director, Police Colonel, Attorney Henry Viñas. Good morning, mayong aga gid sa atong tanan. Aha. Sir, salamat gid sa time ano. Kumusta sir? Duha ka gabi na nakaligad ang curfew hours nato nga nag-umpisa kita alas 8 sang gabi. So far kumusta sir? Ano man kagabi do kadamo way nakapauli temprano, lampas na alas 8 ra pa sa mga pradahan diri sa syudad sa Bacolod na kulbaan man sila gani. Ano damo nagkaladakpan or ga warning kita anay gihapon sila sir? Action Brian, kung tan-ahon naton sa data nga ginahatag sa aton nga mga stations, to include sang aton nga Bacolod City Mobile Force Company kag Mobile Patrol Unit, sang kahapon may ara kita dakop 79 kahapon na iya, Domingo sang gabi na siya. Sang kagabi may ara kita 76, so nagnubo lang kita ya sang tatlo. Pero kung tanahon pa diri Action Brian, sang Domingo sang gabi ang nagtap diri nga barangay ang Takuling 30 gidya kabilog ng kaladakpan dira. Wow. Oo, nagasunod naman dira ang Banago. Ang the next naman nga kahagabi, ang nagtap naman ang Station 5 ang sa Granada. 16 ang nadakop, apang nagasunod sa gihapon ang Takuling 14. Amo na siyang nakita naton dira nga daw consistent ang Takuling nga damo pero may violator siya sang curfew. Ang isa pa nato nakita dira sa mga problema Action Brian, ining gakulang kita sa oras sa mga may mga transaksyon nga nagasakay bala sa mga salakyan or jeepney nga atong mga pasayro nga hindi malikawan nga pag lapot pagpatak sang alas 7 sang gabi mahina na ang masakyan. Inayang mga makita naton diri mas kita paano ginahatagan nato na konsiderasyon kay ting ilayang nga purpose diri personal kag importante. Yes. Pero ining nagalagaw lang di Jackson Brian, wala kita diri konsiderasyon, pasensyahanay. Pero mahatagid kami citation ticket. Kag iniyang aton curfew ordinance subong insuportahan ini sang aton nga COVID-19 nga ordinansa. Yes. Ining non-social period Action Brian. Sa nagligad, sin lang tong multa, subong 500 na ni Action Brian. Abaw. Masakit-sakit inyang 500, lana ni kakilo nga bugas. May sudan ka pa sini. Lapit na tunga sa kilo, damo-damo na tunga sa kilo, tunga sa sako rather. Yes, Action Brian. Apang sa pangayaw, hindi taga Bacolod, 800. Ba, 800. Hindi 1,000, i-clear na to na kay Ambal Siman, 1,000. 800, ang wala sang inugbayad, wala kita mahimo kundi ma-turnover kita mo namon sa mga barangay kung sa diin ka mo nagkaladakpan para mag-render ka mo yung community service. I see. Kung like for example, ako taga Don Salvador, ako nag-abot ko sa Bacolod, dadakpan ko curfew sa barangay 40, abi sa Libertad. Sa barangay 40, kung ma-community, kung may ko 500 o kung 800, sir, muna? Yes, amo inang matabo dira ya Action Brian. Okay.
Kay abi nila siguro ang ordinansa naton sa curfew parehas magyapon sa nagligad nga shin lang or 4 ka oras, 5 ka oras nga community service. Subong din pataasan na sa bangod sang aton nga COVID-19. Laruon ko na base makibot sila pagbayad nila 500. Kag Action Brian base magsiling sila nga itagaan sila sa edition ticket, din papauli na sila wala lang na ang ticket. Tatlo ina sang kopya Action Brian. Okay. Isa sa nadakpan, isa ang hawid sa pulis, ang isa gina-forward na namuna sa NGC sa Treasurer's Office. Dapat Action Brian within 24 hours, umpisa nga nadakpan ka, dapat isitol mo na siya. Tagbayaran mo gid ina. It could be sa Old City Hall, pili kita dito kabayad. Kaysa subong tinaka-lockdown ng aton yang Bacolod Government Center, sa Old City Hall kita mabayad. Kay kung hindi kita makabayad, sina nagakahulugan nina sang warrant of arrest. I see. Okay, at least malaan na subong, no? Hindi basta-basta nga ginpapauli ka na, hilway ka na, do yung human mo lang ining citation ticket. 24 hours isitol mo, kay kung hindi, may warrant of arrest against you. Action, ay sir, muna. Yes. Karon basi mamangkot naman sila, City Ordinance may warrant of arrest. Na. Oo. Ano ka naman damo kita diri mga amigo na mahilig niya mamangkot mo? Yes, may mga abogado kita kakilala kag bayara sang daw abogado lang. Pero Action Brian, kaliwat na ang aton gina-file dira, hindi na City Ordinance. Bali ang matabo dira ang citation ticket, attachment na lang or ebidensya. Ang i-file naton dira disobedience na. Ining Article 151 sa aton nga revised penal code. Amo na gasi makibot sila nga may warrant of arrest kana. So kung may warrant of arrest, yes, kung may warrant of arrest kana sir, may bail man na siya, no? Pila ng bail na dira? Medyo mas dako pagid sa 500. Ang nakita ko sa aton nga ginaiga determinar inayasang nagakapyot nga judge siya sa imong mga kaso, pero mag-range sina 5,000 to 10,000 depende na iya sa pag-assist ang aton dira yang huwes or mga judge nga nagakapot sina. Pero ang masakit dira Action Brian, sa mga bag-ulang nadakpan, nag-a-apply trabaho, gusto mag-abroad, may record ka na, mahit na imong ngalan, labi na gid subong may database ng aton nga police clearance, ang aton nga NBI clearance, kag sa mga estudyante nga mga college nga nag-eskwela, may piktuhan gina diri ang imo yang records, may criminal records ka na, wala ka lang nag-observe sang curfew. Kadako sang disbintaha sang kulo curfew nga ini sa tawo nga mga tig-bagol sir, ano? Yes, Action Brian, wala man kita mahimo sini kay hindi manigar ang kamaturan diri nagasaka bigya grabe ang pagsipa sang aton nga COVID positive diri sa syudad sang Bacolod. Our LGU wala man mahimo kundi mas mangin istrikto kita sa atong ginapatuman ng mga basic health protocols. Actually, sang nagliligad pa ini nga ginahapal diri sa Action Radio since March pa ini. Yes, wala untat. Wala ni untat. Pamahaw, panyaga, panyapon, pati pa ni sa merienda nyo. Sulit-sulit ina diri. So kung hindi sila yung mag-sword Action Brian, ilan na naiyasala, ilan na naiyakapaltahan, hindi na tani pag-ibasol yabla sa aton, kaya kita, naga-implementar man lang kamo, nagapabalo man lang sa ila. At least, luwas lang siguro kung hindi kaya kabati, bungol kaya, Sir Brian. May listener ko subo nga bungol, naga-chat diri sa ako, no? Ari sir, kay although nga tina-mention na ini, pero may mga utod pa kita nga gusto hibaloon, liwat kiti may changes, gani mo. Sinong exempted, sini again, sining curfew hours na ton nga naga-start last 8 gani, sir? Yes, tanan maging napatuman naton diri sa bilang ng Pilipinas may mga exemption to the rule. Una bes ang nagatrabaho panggabihan ni na malikawa no, mga call center agent naton, mga security guard nagatrabaho kisa sang mall labi na gid kun may mga overtime exempted ina sila. Kag inang nagaobra dira sa aton dira yang mga merkado, supermarket, they are exempted provided may valid ID but hindi expire. Mula na exempted natin, siyempre mga frontliners natin nga nga duty, mapa-public, mapa-private man ina nga mga hospital diri, pati sa mga butika natin exempted ina. Ipakita lang aton nga mga ID sa aton diri nga mga kapulisan kay pati barangay allowed, authorized sila nga manakop kay may deputize ang aton nga LGU na maga-support
sa aton nga kapulisan kasi kung saligan talang ang pulis pila laman bala kami kabilo so basi magsiling sila nga barangay hindi pwede kadakop no. Now we have citizens arrest hindi ina nila pwede pagkalimtan kay ara ina sa aton layi pwede sila may siwan ticket sinaya Action Brian. Sir, nagatrabaho kuno sa mga kabalo ka naman may mga 24 hours kita ka mga tinapayan bala? Mga tinapayan exempted ba ni sila? Mga convenience store. Yes, Action Brian. Dalain na sila kay abi na usual nga mapatgan nila pag frontliners, mga doctors, mga nurses na nag-orga sa ospital. Tanan-tanan obra panggabihan, pag nag-service sa ato, nag-delivery sa goods and basic services, kabahin nila sa aton mga frontliners, Action Brian. Yes, lakip na kami diri sir, no? Yes, pati ka mga media, alangan mga, wala man kami presang radio station. O radyo po, wakya, may ara kami Action Brian. Kaya kagabi kapag pauli ko gabi, ba may ara na ginman. Alas 8, sir, nag-start na ang checkpoint sa mga areas, abi like dira sa Banga, Scala, going to Estefania, to Granada. May mga pulis na nga ka-standby, gali sir, nagapara na ginman gali sa mga salakyan, no? Yes, kaya ang mando sa aton nga city director, 7:30 dapat nakamatama pang deploy ang aton yung mga station commander. Hindi na pagulato ng alas 8, late na ina siya. Kung mag-set up kita, maalangan na kita sa oras dapat mangin vigilant kita, mangin observant kita, kag-strictohon tagid. Huligan nato ng aton nga Department of Health sa aton nga ginaobra subong yung pang-implementar sinisang aton nga ordinansa diri sa siyudad sa Bacolod. May point man isa nagapamangkot sa ako na balya sir, kun ara kami sa Pradahan nag 8:30 na way pagid kami kasakay, subject kami for apprehension na sir. Yes, Action Brian, sa nahambal ko na muna ang usually ang nakita namon nga problema diri sa aton mga terminal. Actually ang ilaging tuyo diri sa Bacolod, importante na hindi na lagaw lang o kung nagpamasyar sila makabi gina nato matagaan gina nato nya konsiderasyon i-provided nyo lang ihatag nyo lang inyo nga mga papilis na may mga transactions kamo diri sa Bacolod anyway nga akon nga cellphone open man 24/7 in case may mga problema ya Action Brian. I see, at least sir may ideya again ang aton sini Pumuloyo hindi lang sa Bacolod kundi Bugos nga Negros Occidental kita sentro kita diri. Sir may bag-o nga task nga ginhatag naman si Presidente Rodrigo Duterte ang PNP naton gamiton for transportation man lang sa mga contact tracers naton. But I understand diri sa Bacolod do ginahimo ta naman sir no sa PNP. Balikan ta si Sir Pico. Action Hotline. Lasa 9:15 na sa aton sila nga pagpangalagad mga kaaksyon ginapalapad ta bagay information regarding sa curfew hours. Sir, before kita nautod kay na mention ko nga si Presidente Rodrigo Duterte kagabi may palayag na naman nga ang PNP gamiton sa ang inyo sining nga mga salakyan transportation sa mga pagdulong sa mga contact tracers. Diri sa Bacolod, sir, do ginahimo tanan naman sir, no? Yes, sa pagdira correct direction Brian kami ara kita duwa ka teams diri nga contact tracing teams nga naga-pulig, naga-support sa aton nga City Health every time may mga contact tracing nga ginahiwat. Ining libre nga sakay or transportation, ginaobra naton sang pag-start sa COVID-19 sa programa sa aton nga Chief PNP kag sa aton nga RD kay General Pamuspusan ining libreng sakay program naton. Sabi nagit sa mga frontliners, sa mga empleyado naton kisa malangan wala bla masakyan, especially sa nagligan nga bulan ining pag-lockdown naton. Pero ini siya wala nag-stop isa naka-FGCQ kita still provide kita libreng sakay program sa aton mga kauturan nga malangan kag wala iya sang masakyan ilabi nagit mga emergency cases siya Action Brian. So mayo at least advance kita diri sa siyudad sa Bacolod. Sir, before kita mag-wind up, I'm sorry pero gusto ko gani pangkuton sir confirm nga may duwa na gid sir ka members ang BCPO sir nga nag-positive amon confirmation ba lang sir sa COVID-19? Action Brian sa subong isa pa lang ang ma-confirm kuya sa aton mga listeners sa Action Brian nga nag-positive o isa pa lang. Pero ang resulta sang testing nga ginpang swab test naton sang last Friday ginahulat pa kay di naman pwede palagpatan ng informasyon nga hihatag naton sa aton mga tagpalaman di Action Brian. Yes, sige dra lang ko asta sir. I understand sang imo sining situation. Keep safe sir kag sa mga PNP naton nga naga-serve nga frontliners man halin pa nagumpisa ini kag sa sining nga mga tiniyon. Sir, good morning, mabuhay ka sir. Yes, mabuhay po kayo Action Brian. God bless po. Salamat sir. Action Hotline.
Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Radyo. So ara na, klaro na, kabay pang hindi na tamag sa langisag pa sa mga nagatrabaho, sa mga business owner na ton dira manager, supervisor, no? So kung 8 o'clock ang aton siniyang curfew, so dapat mga 6:30 pa lang preparado na sa pagpanira, las 7 abi para makapuli temprano ang mga empleyado ta kay hindi sila exempted, ano? Labi na gid ko ng trabaho la hindi gabihan. Dakpon gid sila isang pulis yati kalulukoy pila na ng sweldo nila. Kuan pa skeletal workforce pasubong daan, ti pila malaning sweldo nila pagkatapos madakpan sila sa curfew, bayad sila 500 pesos. Ti ma-problema test ni. So, sa mga tagiya, sa mga negosyo diri, kung ano mga natrabahuan, ma-abide lang kita anay for a while. No? Sining curfew nga ini. Kaya after all, mabalik nis normal ni, mahinugyaw ta. Matsyagan ko kung magbalik normal action Oliver ning sitwasyon ta sa bugos nga kalibutan, wala ni si COVID-19. Matsyagan ko magmaskara ris Bacolod, guro may duwalang kabulan. Reglawig dan fiesta tadi, damo-damo pang fiesta ang Bacolod ni. As doon sa ladlaw, guro do fiesta diya mo, no? Kung balik na kita sa normal. May aga lang sa bungol nga nagapamati sa aton subong di nga kulo komentar. Kung tinaho kay mo yung sang syudad, pakilala ka. Kay maatubangay kita, no? Radyo. Why na kita sang igop ang oras sa aton sila nga pagpangalagad karon sa gabi sa action firing line. Diwat kita maghilibati para sa panibago naman nga mga information, educate, labi na gid sa mga bungol. Nga nagapamati, nga nagapabungol-bungol. Madamo gid nga salamat. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon, ini sa Action Brian Morden, mayong aga. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo